Kung ikaw magkadto sa diin man nga merkado, hindi gid madula sa ruta mo ang fish section, hindi bala? Ang lugar sang nagkalain-lain nga isda nga gwapa kag preska. Kanya-kanya nga diskarte ang sarang mahimo para mangganyat sang manugbakal sang isda. Mayara sang may nagalibod na sa merkado, may nagasinggitan, may nagakanta, kag syempre mayara man sang nagagamit sang charm. Sa Rojas City, ginadugukan ang pwesto sang gwapa kag madiskarte nga si May Ann Basa. Siya gani ang sikat subong sa social media. Excited na bala ka mo nga makilala siya? Mga kapuso, Talk of the Town subong ang isa ta ka kapuso sa Rojas City Capiz nga gwapa na mapisan pa sa pagbaligya sang Bangros. Ginbansagan gani siya nga Bangus Girl kag subong isa sa most followed na sa social media. Good morning, Bangus Girl, May Ann Basa. We're glad to have you subong nga aga. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Maayong aga mga kapuso! Maayong aga dira sa mga galantaw sa GMA Regional TV Early Edition. Hello, especially sa akon mga auntie kag uncle sa syudad sang Rojas City. Kamusta dira subong ang baklanay sang Bangros sa Burgos Public Market? Maayo gid ang pamaligyaon ko kay tungod sa akon mga suki nga gabalik-balik sa pagbaka sa akon bangros, akon mga auntie kag uncle nga wala gid gasawa magkaon sang bangros nga bisan hindi sila magbaka ginapilit gid sila sang ila gumangkon. May nakilala ka bilang Bangus Girl after nag-viral ang video mo nga nagabaligya sang Bangros Lively with a charming smile on your face. Did you expect this to happen? Sa tudtod lang, mama, lagi ako yan nag-expect nga muni makilala ako sang kadaman nga mag-viral ang akon nga video. Pero dako-dako gid ang akon nga pasalamat sa akon nga mga solid fans ni Bangus Girl kag sa akon mga auntie kag uncle nga wala sawa ga suporta. Thank you gid sa inyo. Siyempre, subong nga aga, gusto gid namon nga mas makilala ka pa. Taga diin gid si Bangus Girl. So, si Bangus Girl, taga Evisan, gid kami ya ma'am. Kaso, there lang kami stay sa Rojas City. Kay, there na ko guys, pila upod ang akon nga manghod. Kag, there kami gabaligya sa Rojas. Kag, ako nang 19 years old na, kag nag-eskwela sa Capiz State University, first year college na ma'am. Paano gid nag-umpisa ang imo pagbaligya sang Bangros? Nag-umpisa gid ya ang pagbaligya ko kay tungod nga 4 years old pa lang ako ma'am nang napatay na amon mama. Wait lang. Napatay na amon mama tapos 5 kami mag-ulotod tapos naglapta-lapta kami ma'am kay tungod nga hindi nakasarang si papa sa magpaskwela kay mo na gani wala na si mama namon. Tapos ako nakadto ako sa akon auntie which is gabaligya sa Bangros sa Burgos kag amo na nakilala ko bilang Bangus Girl kay sa kapigadohon sang amon kabuhi naging ano man ko nga magbulig sa akon tiya sa pagbaligya para sa pang-adlaw-adlaw namon nga gastuson. Pila ka oras sa kada adlaw ang gina-spend mo sa pagbaligya sang Bangros sa merkado, May Ann? 5 pa lang ma'am, nagabugtaw na gid ko sinaya kay para mo na ganip always ko ginapanumdum nga kung aga kapag gabugtaw, aga pa ang blessing sa imo mo na 5 pa lang gabugtaw na ko kagakadto sa lipunan magkuha sang akon bangros mabalik dasan ako sa Burgos kag mabaligyan ako hasta na sa alas 8 sang gabi. Siyempre, gusto gid namon mabalaan ang skills mo. Please share sa aton nga mga kapuso. Paano magtinlo sang Bangros si Bangus Girl? Bangros ma'am nga gwapa, gapang lipstick pa. Ang gabaligya wala lipstick, pero ang bangros may lipstick na makita nyo gid mga auntie kag uncle matambok pa ini kay Bangus Girl. Ako lang ang maniwang kag wala gid baho ang akon bangros, si Bangus Girl lang ang mabaho. Charla. Pauna ton amo gid niya ang importante sa tanan mga auntie kag uncle. Dapat sa pagkuha sang apdo sa tiyan niya nga part hinahinayon gid naton kay amo gid na ang mapait sa tanan, hindi na naton mapusla ng sinabawan naton nga bangros kung mapait na naton nga bangros. So muna lang.
May mga kapuso kita nga kaedad mo nga nagalantaw subong nga aga. Hindi tanan have this courage like yours nga magbaligya. Maybe iba na huya-huya pa. Anong message mo sa ila? For me, abi, ma'am, time is gold, gidya sa akon. Mo na nga, kung may oras ko nga magbaligya, may oras ko nga, bisan nara ko sa school, ma'am, may vacant ko, galaong ko sa kon teacher nga, sir, pwede ko, sir, makabaligya, sir, kay para mapaubos ko. Mo na nang para sa kon, ma-message ko sa kon nga, mga pariya sa kon nga, gabaka sa mga teenager, number 1 ko gid ihamba sa inyo, hindi nyo gid pag ikahuya ang estado sang inyo kabuhi mga amiga kagmigo kay amo ni maga-guide sa aton nga maging successful kita sa uli kag maging proud kita nga kung anong may ara kita subong kag hindi naton inapag ikahuya na ano ko man na ma'am na experience ko man nga ibuli ako nga muna ihamba nila nga gabaligyan ang kubang rose kag manalang sa ko gani kuno. Pero thankful man ko gyapon sa ila ma'am nga manakay tungod dira sa ila nagakuha ko sang lakas para adlaw-adlaw magabaligya ko kag magapursige pag sa ko namdom sa kon kabuhi ma'am. May invite mo mga kapuso tanga bisitahon dira ang inyong pwesto sa Burgos Public Market. Mga auntie kag uncle ko dira sa Kapuso ay kadto na kamo diri sa Rojas City para ma-meet nyo na si Bangus Girl. Malayo pa kamo ha, wala pa kamo nakapanaog sa salakyan, mabatian nyo na ko nagasinggit. Auntie, uncle, baka na kamo di bangros, tambok pa sa gabaligya. Salamat gid Bangus Girl sa paghatag sang kalingawan kag inspirasyon sa aton nga mga kapuso. Thank you, ma'am. God bless! Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.